Mo sa gihapon nagapamati kag nagatutok sa Good Morning Philippines. This time kaupod mo si Bubuayan Gahete. kag Mama Pauline Villora. Sa sining matidoon ka bombo malipayon gid ang Good Morning Philippines bangod tatlo sa mga ginapabugal naton nga mga teaching and non-teaching personnel diri sa probinsya sang Iloilo nga sang damlag lamang ginapasidunggan bilang mga outstanding mga top awardees sa patubas sa 2025. Ari diri sila subong sa live studio o kun sa studio sang Bombo Radio Iloilo. Sang nagligad ini nga mga inadlaw ka bombo sang ginpadigayon ang awarding ceremony sa Division Patubas 2025 kung sa diin ang ining award giving body nagakilala ini sa kontribusyon sa mga personnel sa mga eskwelahan sa Iloilo para mapasanyog ang performance, ang serbisyo kag development sang ilang mga institusyon. Kag sa subong isa-isahon naton ini sila bomboayan bangod man sa pagkilala sa ila man diri nga kadalagan. Una kita diri subong kay Pero ang trivia diri Bombo Pauline kag I believe daw first time ni natabo sa kasaysayan sang patubas. It's because nga sa isa lang ka eskwelahan naghalin ang tatlo ka mga top awardees Bombo Pauline. Wow. Ang eskwelahan nga ini wala sa iban kundi ang Tigbawan National High School. Bugal sa Tigbawan. Tigbawan mangibabaw daw man no? Tigbaw Mangibabaw. Tigbaw mangibabaw. Sorry sa classmate ko. Bawion ta. Una naton subong upod isa ka administrative assistant to si Winnie Taniales. Sir? Good morning. Good morning, Bumbu Ayan, Bumbu Pauline. Yes. Si Sir Winnie ang top awardee sa Outstanding Non-Teaching Personnel Level 1 category. Salamat sir, congratulations! Anong balatsago ni Sir Winnie nga? Siyempre, kadamo-damo sa mga eskwelahan, kadamo-damo sa mga non-teaching personnel, pero ikaw yung top awardee sa Outstanding ng Non-Teaching Personnel category. Saliwat Bumbu Ayan, Bumbu Pauline, good morning. So, nalipay, tapos may gamay nga pressure tungod sa award, mas ang expectation kang community kagang institution mas nagataas pagid. Hindi sa pwede naman late mo Pauline. Level 1 category Sige, taga-diin gin si Sir. Taga Tigbawan, Bumbu Pauline, sa Bagumbayan. Bagumbayan. Yes, Thank you next. so much. Ginkilala ini siya yan bomboayan ang next nato nga makaupo dila diri no bilang outstanding sa mga finalists sa Outstanding Master Teachers secondary category. Yes. Si Master Teacher 1, Julieto Montenegro Jr. Sir, Master, good morning. Good morning, Bombo Ayan and Bombo Pauline. Good morning, Philippines. Wow. Ano ang Congratulations. nabatsyagan ni Sir Montenegro? Actually, hanggod yun nga dungog no ang amon nga kadaragan para sa hindi lang sa amon nga kaugalingon pati na sa Tigbawan National High School kag sa bilog nga Schools District of Tigbawan and Municipality of Tigbawan sa whole. Si Sir ya taga-diin. Taga Namukon, Tigbawan. Namukon. Okay. Thank you so much, sir. And again, congratulations sa imo. Now, ang The Beautiful Rose nga napatungan sang matalong nga mga thorns mo Pauline. Naka-color pink siya. Rose na Rose. Pink Rose. Siya niya ang nakabaton sang highest distinction sa Outstanding Teacher Secondary category. Halin man sa Tigbawan National High School. Teacher 2. Si Ma'am April Joy Tumabot-Habo. Ma'am April, good morning. Welcome sa Good Morning Philippines and congratulations sa imo, ma'am. Good morning, Bombo Ian and Bombo Pauline na miyan nga aga sa aton tanan. Ano ang nabatsyagan mo subong ma'am with this nga pag may highest distinction ikaw? Actually, to be honest, no, pag kalawag kang akon nga ngaran, di ba? Tanan nga emotions do dyan. The joy, of course, the humility, most of all, siguro, grounded. Kay man, ang diyang award, this would prove that our small unseen efforts as teachers are recognized man gali. Okay. Thank you. Thank you so much. Sige na, istoryahan ta naman ng ilang mga
journey man sa ilang profession si Sir Wenny bilang kabahin man sa non-teaching personnel sa Tibao National High School. Sa saan ugid ikaw nag-umpisa sa imong serbisyo dara Sir Wenny? Buboy, nag-start ako July 3, 2017. So, 8 years na sa Tigbawa National High School. Nga ginpili mo nga dara ikaw ya sa Tibao National High School, magluwas nga malapit lang sa inyo, anong ara dara nga nagtulod gid sa imo nga gusto mo Okay. maging kabahin sa eskwelahan? So, mas rapitan na dayan alumni man ako ang high school, kag mas maguro kay dyan ako mas nakabulig bagid ako sa Tigbawa National High School since ang 2016 ang opening kang senior high school, kag ako ang admin assistant sa senior high school department kang Tigbawa National High School. Okay. So far sa 8 years mo, sir, kamusta ang imo pag-serbisyo sa Tigbawa National High School? So far, ang smooth flowing naman, tapos ang mga obra na sa insakto man, kag din ang mga deadlines na met man naton, especially ang mga gina-request kang division office, kag even central office nga mga reports, kang mga teachers and even learners. So, okay man tana. Okay. Gusto raton i-highlight no nga si Sir Tanyales naging key driver man ini sa digital and process innovations kay ginan spearhead niya ang mga inisyatibo para sa project EPAL. Pero kami yung EPAL daw ka negative. Pero sa Tigbawan niya positive ang EPAL. Sir, tell us more about sang project EPAL. For the one of the innovations that I have is the Project EPAL, or the electronic payslip for accurate listing. I crafted that one together with our accountant, since the payslip, ang payslip kag ang payroll kang mga teachers dapat matao on time. So gin-craft namon for the purpose nga madasig tala nga ma-release, kag na-submit roman sa division office for signature and acceptance para ma-implement ron tana. Okay. Sige. Ini nga project EPAL paano naman ini bulig gidya sa imo base man sa paglantaw mo sa mga estudyante I mean sa inyo dara nga eskwelahan Sir Wenny. So nakabulig gidya kay especially sa teachers nga mag-request kang payslip nanda. So mas madasig ta na nga pag-release kang payslip kang teachers, kag hindi ron tanda maghulat because sa government we have the ease of doing business nga may certain period of time lang nga ma-release dayon ang gina-request kang personnel or even the learners. Nga ang payslip before tagpila ka adlaw gaabot sara. So sometimes ang payslip is because of the bulk of work sa admin. So though mga dugay sa. But because after the acceptance the division office nga mapirmahan kag may acceptance na pwede na namon ma-implement sa Tigbawa National High School, if even nga matawaan opportunity nga ma-share man namon ang Project EPAL sa iban nga schools or even the schools district. Mabuhay ang EPAL. Mabuhay ang EPAL. Hindi tanan nga EPAL. Malain. Kag magluwas sa Project EPAL Bambayan, nag-contribute man si Sir Winnie bilang sa Program Once. Sir, ano niya ang Program Once? Okay, so ang isa pagid na ka-innovation naton ang Project One. So we're seeing ang working on automation of 9 and 10 school forms. Kay ang amod nga forms needed sa mga teachers kag sa learners, ang aton nga SF9 amurang aton school card, then SF10 amura ang aton nga permanent record. So gin-craft ang amod nga innovation for the purpose nga mapadasig ang pag-check kang teachers kang forms kang bata. So ang Project Once na accept kag napirmahan man kang division office, so ready ron tanas for implementation. So ang checking of forms tagakatabo abi especially ang end of school year. So ang 9 and 10 gina-check kung ang records kang bata, ang grades insakto. So it takes time for the teachers nga mag isa-isa pa encode. But because of this initiative that we have, ang Project Once, mas mapadasig pagid ang pag-check ang forms kang teachers.
Other than this, sir, ang Program Once kag ang Project EPAL, ano ang mga significant contribution mo diri sa Tigbawan National High School and at the same time sa learning community diri, sir? So mas kwan kay sa admin assistant kita sa office kang principal. So gina-assist naton ang learners kag ang mga personnel nga mapadasig ang reports. Nagabulig kita nga kung ano ang aton nga masarangan para mas mapadali ang mga transaksyon sa may opisina. So possible pwede man nila ma-adapt, sir, no, since na permahan na disang division ining duwa ka ang project kag ang programs nga ini, sir. Yes, Bombo Pauline, pwede kita na nga ma-share naton ang aton nga innovation sa iban nga district kag sa iban nga schools. Okay, thank you so much, Sir Wayne. Inakanto naman kita kay Ma'am Tumabutabo, kay recognized leader niya sa Action Research. Gin-spearhead niya, Bombo Pauline, ang program SMART or ang The Structured Manual on Action Research for Teachers. Kaya isa man sa mga rason, kung nga agin pasidunggan sa Patubas 2025. Ma'am, can you tell us more kung ano ang program SMART? Yes, Bombo Ian, no? Ang program SMART is the Structured Manual for Action Research on Teachers, wherein nga amo ning innovation makakultivate pagid kang culture namon kang action research sa amon mismo nga bulutuan, especially that ang pagkabati-abi kang research do ginakulbaan ng tanan, especially our teachers nga may burden na kumbaga. I mean, all the teachers siguro could relate kang paperworks, kang tanang nga urubrahon. So how much or what if buligan naton tanda base sa amo ka dyang innovation wherein step by step ang pag-ubra kang action research mismo. No. Paano ini, ma'am, nakabulig sa kangay mo man nga mga teachers dira sa in terms of action research? Base man sa ilang mga feedback, ano man ang mga manami man nga nahambal nila about sa sining program SMART? Siguro napahapos pag siguro Bombo Ian, no, kay man may mga problema abi nga present sa eskwelahan nga hindi man masabat sa isa lang kapungkuanay, hindi lang ma-cure sa isa lang kapungkuanay. Pero sa program SMART, mas naging evidence-based ang learning kag ang teaching learning process mismo kang aton nga kabataan kag mga maestra para man mas mapahapos pagid ang ubraman kang aton nga bilog nga eskwelahan. So pinaagi sa excellence sa siniman nga field, ma'am, na-acknowledge ikaw as Best Research Poster at the Second International Conference yes on po. Research, Culture Management and Basic Education. Paano ikaw diri, ma'am, nakakadto sa siniman nga maayo nga kapalaran? Well, kang nag-abot ri ang opportunity, no, at first I was very hesitant kay man hindi lang ta na basta-basta ang platform, no, international na nga arena. So good thing, very supportive ang amon nga school head, Dr. Wilson Tocino, nga nag-push gid sa amon ni Sir Jules actually, nga mag-go gid sa Palawan to deliver the good news nga may dyan si Program SMART kag ang action research man nga ginconduct. Pero by the way, ano ka dugay na ikaw yan sa Tigbaw National High School? 9 years na Bombo Ian. 9 years na. years. Okay. Sa imo nga teaching profession, dire ka gid yan nag-umpisa? First year sa Gimbal, Oo. private school, and after that, na-hire ako eventually sa Tigbawan National High School and spent my 9 beautiful years there. Oh, as beautiful as you. As you, ma'am. Okay. Thank you so much, Gid. Si Sir, ano naman, ang aton nga outstanding sa mga finalists sa master teacher sa secondary category. Ano kadugay naman ikaw, yes, sir, sa Tigbawan National High School? I've been a teacher of Tigbawan National High School for 12 years, but I'm also carrying with me my first 3 years of teaching experience sa duwa ka private schools sa Iloilo City. I started teaching at San Yat-sen High School of Iloilo Incorporated, and
1 year sa Assumption, Iloilo. So, I am actually honored to actually bring sa Tigbawa National High School ang tanan-tanan ng mga teaching experiences kag mga lessons nga natunan ko sa duwa Kadzaka Private School sa Iloilo City. Speaking, sir, no, sa mga gindala mo nga mga natunan mo, anong mga significant nga mga natunan mo from San Yacen, from Assumption, nga gindala mo dito sa Tigbawan National High School, sir? Well, I believe nga bilang isa ka language teacher, no, makita naton sa atong mga kabataan nga ang English nga subject is quite an intimidating subject. So we actually wanted to show no nga ang English is also fun. So may pang na-develop kita nga mga activities, mga game-based nga mga activities para maging fun ang pagtuon kang English para sa atong mga kabataan. Okay. By the way, sa ara ikaw dara, sir, sa Tigbawan National High School, daw isa man ikaw sa mga liabi man kung nga nag-excel ang inyong mga kabataan, mga estudyante dara kung campus journalism ang istoryahan kay base sa pagpanalawsaw namo ni Bombo Pulin sa sulod sang isa ka tuig. Bangod sa imo man sa pag-coach mo sa inyong mga estudyante, first placer man kamo sa script writing and broadcasting sa isa ka competition nga hindi talang pag-mention sa Division, Regional and National Schools Press Conference sang tuig 2024. Paano mo naman yan na-influence ang mga kabataan dara nga mag-excel sa amuning field, sir? Actually, wala gid ako naglaom nga maging teacher no kang journalism, especially maging advisor kang amon nga school paper, especially so nga naghalin man ako sa Tigbawan National High School kag ang amon nga school paper amo ang matinggas namon nga assistant school principal tulad no nga dyan kami tulad sa Tigbawan National High School kag natagan kita kang opportunity nga maging school paper advisor kag oportunidad man nga gintao sa aton bilang coach kang aton nga TV broadcasting and script writing naton nga team sa Tigbawan na National High School kag ang good gid nga oportunidad kag honor man sa akon nga maging part kang isa ka team nga nagdaog sa NSPC 2024 sa TV broadcasting and script writing. Grabe, national level, Bombo Pulin. So aside diri, sir, no, lastly na lang, sir, aside diri sa pagtindog mo bilang coach kag advisor sa school paper, ano pag diri ang iban nga mga initiatives nga dadala mo diri sa Tigbawan National High School aside sa mga pag-mention mo prior to this? Sa ginhambag rin ni Sir Winnie, no, ang kadalagan, ang title nga na-receive naton, ang recognition nga champion sa NSPC dapat wala dyan nag-stop. No? So, we're actually thinking, ay daroon naton ang aton nga team, hindi lang sa sulod kang eskwelahan, pati na sa community, nga maging involved tanda sa mga community activities, i-develop ang anda nga social awareness kag maging part anda kang storytelling and truth telling sa aton nga community. So tulad bilang isa ka media team coordinator kang Tigbawan National High School, ginadara naton ang team sa mga activities kang Tigbawan, naga-cover tanda, pangita tanda kang istorya nga pwede nga makahatag awareness kag information sa mga taho sa Tigbawan na sa local naton nga level. Okay, thank you so much, sir. Balikan naman si Ma'am April, no. Sa imo, ma'am, nga profesyon adlaw-adlaw sa pagbugtaw mo before ikaw magkanto sa eskwelahan, ano ang sunod mo nga prinsipyo or philosophy sa imo kabuhi bilang isa ka professional sa patag sang edukasyon, Ma'am April? Siguro bilang isa ka maestra, no, Bombo aside sa nanay pakungadaan, siguro ga bugtaw lang ko kung aga nga paminsar, nga ginapaminsar ko man everyday nga ang hope duga start man sa akon nga classroom. Kay man kung maestra ka abi, of course you should have to have integrity, the compassion, the responsibility, the sense of accountability. So sa ginapaminsar mo lang your love for the people and the hope starts in your classroom.
Yes. Na. Okay, so hindi na kinahanglan niya magpanumdom sang magdala sa sang joy kaya ara na sa ngalan nga daan. Yes. So paminsan mo lang hope and love kung bukulit. I'm Yes. carrying it with me daw. So kumpleto na hope, love and joy. Yes. Yes. How about si ano naman? Same question kay Sir Julieto. Kapati ako sa teaching philosophy nga na-anchor sa ideya nga ang teaching is it's actually a daily act of giving opportunity to open minds, hearts, and even the future. No? So, ako gintawan, ako kang opportunities perhaps nga wara natawan ang iban nga mga teachers, and I'm just making the most out of these opportunities, and I would like to give back the idea nga opportunity giver kita. So this time sa ato naman nga mga kabataan. So I'm happy nga maestro ako, and I'm given the platform to give more opportunities para sa aton nga mga kabataan. Kay Sir Winnie naman, ano ang prinsipyo nga ginasunod mo diri sir bilang you're carrying a vital role man Yes, diri yes. sa mga manunudlo diri naton sa bahin man sa Tigbawan National High School. So kay sa non-teaching side or sa administrative side kita, so nagabulig kita kag ang principle naton nga ang commitment to public service nga makabulig kita sa mga teachers. Kay kami nga non-teaching, kami ang backbone sa education, especially sa school operations. So ang aton commitment kag nga makabulig sa teachers kag learners ang mga naton nga priority. Now, let's talk about sa mga challenges naman nga na encounter ninyo bilang mga teachers sa Tigbaw National High School. Inaon ko si Sir Julieto. Sir, ano gid ang nagtako sa imo kapag-on, kapag-gross, dedikasyon bilang isa ka manunudlo dara sa Tigbaw National High School? Bombo Ian, no, gusto ko lang i-share no nga it's actually one of the questions during our interview nga kag na-post ko man just sa akon nga social media sa Facebook kung paano ko ginahandle ang failure, ang mga challenges, mga setbacks bilang isa ka teacher. Kag liwaton ko ang akon nga sabat nga hindi dali. My teaching journey has never been a straight line. May mga curves, may mga hurdles kita nga ginagyan. Most especially ang ating nga journey bilang isa ka master teacher. It actually took me 3 attempts before I was able to get the position. And as far as Patubas is concerned, this is actually my second try. I tried before, no, in 2022, but unfortunately wala kita nadara sa shortlist ka mga qualified master teachers for outstanding master teacher of the Schools Division of Iloilo. So ang mga amo ko dyan mga challenges, no, especially no bilang isa ka master teacher, you're of course expected nga nakatapos kita kang aton nga master's degree, but unfortunately I failed to finish my master's degree at the University of the Philippines. Mga pagtiraw siguro, mga challenges nga naagyan naton didn't actually stop me from doing what was expected of me as a teacher, and at the same time pursuing what I'm passionate about. So naging instrumental man siya sa kung ano kita tulad. And I'm just so grateful nga may mga taho sa aton nga palibot nga padayon nga nagasuporta kag nagapati sa aton nga pwede maubra. Oo. Since you've mentioned na lang sir nga ti ikaduwa mo na ni nga try diri sa Patubas, sa pamatsyagan mo ano ang gin-carry mo nga or ano ang pagbag-o nga sa siniya nga tion nga ikaduwa mo nga pagtilaw yari na no Ako na nakaptan gid mo ni ako na ni. Actually, wala man ako nag-expect gid no. Kay man balaan ko nga may duwa ka criteria ako nga daw hindi ugid siya ma-hit no. So amo naman gyapon no, nagapadayon kita sa pag-ubra kang aton nga mga responsibilities, ginatuman lang man nato ng aton nga mga obligasyon kag kung gina-chase mo ginatawag ba lang nga quality kag excellence sa imong nga ubra, makit-an gid no, ma-recognize gid. So padayon lang man sa pag-ubra kung anong dapat nga ubrahon kay sa ka master teacher
kag ang imo lang nga personal standard every time nga naga-participate ikaw sa mga competition, gusto mo magdaog, amo na bala. So siguro ang cutting edge amo to ang or probably one of the highlights or milestones kang ako nga teaching career is na-carry ko ang team with the rest of the people nga nagbulig sa amon kay gusto ko man i-recognize nanda sa amon nga kadaragan sa NSPC stage. Hindi lang kami nag-participate kundi nagdaog pa kami, nang ibabaw kami sa amon nga competition. Siguro Tigbaw, mangibabaw. Tigbaw, mangibabaw. Oh, yes. Siguro it's not about pointing out ang mga naging contribution mo, but it's all about, you just simply doing your best in every way until nga reward ini siya sa imo. Sa ilo kita kay Ma'am April Joy. Oh, kay Ma'am April Joy, by the way, si Ma'am April Joy is 8 ka bulan nga pregnant. Yes. Ano? Ang matali sa nauli. Sa nauli. Sa lagali. Joke. Laila. Sige. Si Ma'am April magluwas nga ti bless sa mayara sa isang joy na nga daan sa iya taguangkan subong plus the joy sa iya pangalan. May mga moments man ma'am sa imong career as teacher dara sa Tigbao National High School nga daw medyo nag-doubt ka man sa imong capacity or worth mo bilang isa ka manunudlo and paano mo na yan na overcome ang mo ng stage? Of course, there's also that time man bumuian nga i-test ka gid bala as a teacher. Pero syempre, graceful ka lang gid siya dapat sa imo nga work, especially that the kids, our learners are looking up to us. Gi-expect tanda na ikaw gid ang madalaman sa anda isa kadaragan. Their dreams, their aspirations in life, na ikaw kari ang maano kananda. But of course, the balance is not always perfect. Kay man, amuragani, di ba? Nanay ikaw, teacher ka man. You have to wear multiple hats. During that time, siguro mga grade 2, na-establish ko na guro akong self nga maging teacher. So that time, hambal ko, sige ma-teacher ako para maski diin ako magkanto, tawagon ako nga ma'am. Para at least, di ba? Pero, hambal ma-teacher ka para matudlo ka lang. Pero no, di ba? Pag abot mo sa reality, teacher ka na, referee ka pa, tanan-tanan. The wearing of multiple hats, dapat graceful mo man siya gyapon nga madala. So, amidst all the setbacks, siguro, mas gapang ibabaw man gyapon ang pagpalangga mo sa mga bata, teaching them how to be better citizens para man sa aton nga next nga generation. So far ma'am, wala ka pa man kaagi nga ikaw gin-assign sa kantin? Do wala pa man. Pero ang ingod ko, guro, sir. Di ba mo na sa mga teacher, sabi mo, siya ang supervisor sa Tanan. mathematics club o science club. Tapos pati kantin, iya mo. Doktor ka na ba sa tanan nga tanan nga sa Yes. isang profesyon na rasi. Kay ginambal ni Ma'am April nga Sir Winnie, gali na sa kantin. Siya naman. Ikaw, sir, kumusta ang imong pag-manage sa kantin? Okay, mabayan mo Pelin. So far, last 2020, during pandemic time, so I was entrusted by our previous principal, Dr. Sirag, nga mag-manage kang kantin. So until now, so far, okay man ang management, especially the finances, nga which is dapat tanan may resibo. So ang walang yun. Ano ka budlay mag-manage sa kantin? Sir, di ba dapat kung ikaw sa kantin, ang imo nga personality, wala, bombo, pulindo, accommodating sa mga estudyante. Ano mo? Although may mga staff man siguro nga nagabantay gidara, Sir Winnie. Ay, bombayan sa amon sa high school, ginastall namon, nga gina-rent lang tana, then ka-collect lang kami. Wherein may mga stall lang gid nga magbalikya. Then ang finances, so sa every afternoon gina-remit lang sa may account, then the next day gina-deposit naman sa may bank. Matyagan ko babayan imo yan do si sir gitong naggalo sa sopas.
Kay Sir ginarimit by the end of the day. No? May mga memes na sa Facebook ako ikaw ang gabantay sa kantin, di ba? Yung mga babae na nipis ang kilay, ang taas, wala ang lipstick, tapos suplada, mga nagabantay sa kantin. Ay, hindi. Mga buot. Sa Tibawan National High School. Mga buot. Doon mo lang ng ano. Lain to yung muguro kantin. Hindi to lang. Sa lain do. Sige. Si Sir Wendy, gusto ko pa mangkoton. Kaya although ang iyang job description ara sa non-teaching personnel. Pero sir, if may ara ikaw gusto i-teach, no, based man sa imong experience bilang administrative staff dara sa Tigbao National High School, anong gusto mo nga ma-learn Manila sa imo? Okay. My previous background, I was a teacher, 3 years, sa may Balasan, sa one of the school, the Dominican school. So, I am teaching ICT subjects. So, kung may opportunity gid man nga magtudlo or ma-share ko ang knowledge ko man sa may sa mga kabataan, so I think it's the ICT concepts. Nga which in nga sa aton tilad nga Chimpo, mas mapanami ang technology pagid kag mas mapadasig. It's because of the advent of technology. So may spark padara sa imo, sir, kung hatagan kay Kauli, what chance will you leave your current profession diri para magtudlo liwat sa mga kabataan? Though may dyan pa man, pero for now, though mas kanami kung sa office ikaw gawa it's because aircon. Halimbawa, kung wala aircon ang office, kagang classroom, anong pilion ni Sir Winnie? Sige, sa classroom na lang ko bumbuiyan. Because mas manami bagay kung may makashare ka sa mga learners kang imo nga mga natunan. Ano sir ang imo nga graduatean? Ang information technology bumbuiyan. Okay. Pauline. Major in aircon. Aircon technician. O kung may guba-guba, ako bahala. Sige, pero kay Sir Wenny, kay from being a teacher, ara ikaw subong sa mga office works naman, sang nanging teacher ikaw, kag nakatudlo man ikaw for short time, anong greatest inspiration mo kung nga ginsulod mo man tong amo nga profession, and what made you change your mind nga bayana na ina temporarily kay tiambal mo kung tagaan sang tsansa, kung wala aircon sa opisina, mabalik ka man sa gihapon sa pagtudlo, sir? Siguro bumbuiyan, so mas na ang inspiration ko is nga mas makabulig ka sa mga learners. Nga ang imo nga natun-an sa 4 years mo sa may bachelor's degree mo, mas share mo ta na sa mga kabataan kay ang baga ni Ma'am April nga ang mga hope kang aton nga motherland ang kabataan. With the advent kang technology, mas mapanami pag inaton daad ang aton nga mga processes kung kung rako ang mamanan kang kabataan sa technology. Lastly, ma'am and sirs, ano ka importante ining award nga inyo nabaton subong until nga sa masunod naman nga mga inadlaw, tinuig sa inyo diri nga profession? Una kita diri kay Sir Galiato, sir. Kapati ako nga ang pagka maestra, mabudlay gid, very draining, very challenging. No, kag sa mga oras siguro nga makabatsag ako kang exhaustion, pressure, kag mga challenges, siguro balikan ko ang amo kadyang moment. Yes. Nga na-receive ko ang title. Kag mabalik ako sa gapon sa akong nga core. Kunaga nga naging maestro ako. Hindi lang kang English, no? Hindi, maestro ako. Balikan ko ang purpose ko kunaga nga nagtudlo ako. Kag amna maghatag kang oportunidad sa ato nga mga kabataan nga makita nanda ang worth kag ma-develop nanda ang full potential. So, it would always remind me nga may role ako nga mag-serve better, mag-work harder, kag mag-inspire pagid kang mga rako nga mga kabataan. Okay, thank you so much, Sir. Si Ma'am April naman niya, sa imo ya, ma'am. Siguro para sa akon bumbuiyan, this award is a affirmation. Umuto gani ang hambal ko kaina balang this is an affirmation of the silent efforts
that we have done as teachers. This is a collective triumph actually, not only for us three, but for Tigbawan National High School as well. At least may dyan kita ipabugal bilang isa ka eskwelahan, no, that we are surrounded by outstanding people, not only as outstanding learners, but with outstanding teaching and non-teaching personnel. Siguro mas may istorya kapag later on to your children, to your grandchildren, nga once you have received that award, an affirmation of your own little efforts nga would create greater impact. Yes. Okay, thank you so much, Ma'am April. About si Sir Wenny naman niya. So ang amo nga award, so makaparind ka naton pagid kanamon nga mas ma-motivate pagid kami nga mag-ubra pagid kang maubra pagid kami efficiently and effectively para sa tanan, hindi lang sa may eskwelahan nga kung gusto namon i-share ang amon nga mga innovation sa iban nga willing gid kami. Okay. So sa imo nga bahin, sir, what message would you like to share sa mga kaangay mo man mga non-teaching personnel sa eskwelahan lang nga from now on sa ibanda nga hindi pa bala makita nila nga value kung anong role ginatungdan nila sa eskwelahan, pero bangod sa patubas and bangod sa pagkilala sa imo as isa ka outstanding non-teaching personnel, marealisar sang tanan nga bisan ara ako sa opisina dako yang papel ko sa sektor sa edukasyon, especially sa eskwelahan kung sa din ako nabilong. Okay, so bumbiyan, sumamba ko lang sa mga imaw ko man teaching, so padayon lang kita. So ang aton nga commitment kag passion nga imawan na kang integridad kag labi na gid ang disiplina nga sa aton pag-ubra nga padayonon kag makabuli kita hindi lang sa teachers, sa learners kag sa aton kag especially sa aton nga mga stakeholders man para sa karaydan kang eskwelahan. Okay. Si Ma'am April, ya, sa mga kaangay mo man, mga teachers nga nag-strive man to improve their craft, naghahando man nga, I hope one day, isa man ako dara sa masaka sa stage para magbaton sang award dalin sa patubas. Siguro mo sir, no, padayon, kung kinanglan, pahuway. Of course, this award does not just stop with the plaque, with the certificates, with the medals. Of course, this should serve as an inspiration to my fellow teachers. Even behind the scenes, in our classrooms, we could be recognized too, as long as we extend ourselves to the community. So, kinanglan ginaton magwa man sa classroom. Yes. Okay. Thank you so much, Ma'am April. Si Sir Julieto naman. Gusto ko lang i-remind ang ako ng mga fellow teachers no nga teaching is a grace. Share gani kang isa ko ka colleague who also happens to be an outstanding VE teacher in the Philippines. Si Ma'am O, nagkambalta na nga ang teaching is actually a grace. It's an honor to have been given the platform na maka-influence kita sa ating mga kabataan. So, let's make the most out of it. Let's continue to be inspired and maging maset kita kang good examples sa ating mga kabataan, kaya ang ating mga efforts nakitaan. No? God is watching, and for sure, sooner or later, we will be reaping sa aton nga mga dedication, service, and hard work sa teaching profession. If there's one word nga makadescribe sa inyo nga journey bilang mga professional, nga mga educators, sa imo, Sir Montenegro, ano yan ina? I believe it's always work in progress. One word ba yun? It's developmental. It's progressive. We keep on learning, as teachers. We are lifelong learners. So we have to keep learning. We have to keep growing. We are not actually perfect. We are a summation of our talents and skills and even our imperfections. Makasala kita, hindi kita perfecto, makatandog kita kang ego ng mga estudyante, especially kung rage, very emotions nato, no? Very passionate kita nga mag-instill sanda kang learning kag value. So matandog man nato nang nga comfort zone. Magaka-ubra kita mistakes. We're not perfect. Even my English is not perfect. And so
we just have to learn from those and embrace it and rise because of it. Sige, sunod si Ma'am April. Ma'am. Siguro sa journey ko as a teacher, I would describe it into something, siguro sa one word, kabudlay one word. Actually, yung the triumph itself, if you can't express it into words. Pero sa journey as a whole, being grounded, siguro. Kay man, the joy, for my name, for my service, the joy, the commitment, the passion, all comes back into being grounded. Of course, ang baga ni Sir Jules, di ba, we are not perfect, though we are outstanding, pero we are not perfect. We embrace imperfections, and those imperfections actually would give us the humility to, at least, after all, you have this goal, you just have this belief that in your classroom, you have planted the hope of tomorrow. Oh. Planted the hope of tomorrow. Sige. Si Sir, hindi magpa-perde, sir, ha? No, developmental. Tapos si Ma'am grounded. Grounded. Ano yan kay Sir Wendy? So siguro sa akon, sir, ang word nga padayon. Yes. Padayon lang kita. So even though hambal may mga challenges nga kita ma-encounter, bisan outstanding kita. So sige Japon padayon nga bisan nga ups and lows nga aton maagyan padayon Japon. Wala siya nagpapende. Daw may bakante pa sa boarding house. Padayon. Pero thank you so much, Gid. Siyempre, ang bilog ng Tigbaw National High School, Yes. proud na proud, Gid, sa inyo. Ang inyong mensahe man sa tanan nga nagabugos ang Tigbaw National High School, kag mga gusto man ninyo pasalamat dako ang mga tao nga dako gintungdan nga papel sa inyong success bilang mga manunudlo man and non-teaching personnel sang inyong nga bulutuan kay Ma'am April Joy. Yes, of course, this is a shared victory for Tigbawan National High School. Salamat gid sa aton nga school head, a very supportive Dr. Wilson Tocino nga since from day one actually nagpatigid sa amon nga capability nga hopefully ginkapoy ikaw sir sa pagsaka panaog kaya murang amon nga goal pagsaka panaog sa sa stage, but more than that, to our faculty and staff, to our learners of Tigbawan National High School, thank you very much. Siguro wala kami digya sa bombo, no? To be recognized. Kulbaan kami nga daan mabombo as teachers. Pero salamat gid kinabombo kami kay tungod sa amon nga mga achievements. Salamat sa Diyos. Okay, but thank you very much. Actually manananda nga hindi man namon dyan madangtan ang amo ka dyan namon nga achievement if not for the whole community of Tigpawan. Okay. Sige. Si Sir Wenny, sir. Okay, so siguro sa amon nga sa local government unit headed by Mayor Beryl Teruel, then sa District of Tigbawan headed by our Public Schools District Supervisor Mr. Mirasol, and of course sa amon nga sa Tigbawan National High School gid with Dr. Wilson Tocino and our Assistant Principal Ma'am Canyon and the department heads and all the faculty and staff. Kag sa learners kaniyang balyam April nga wala kami tila didya kung wala kanandaman. So salamat gid. Alright. Okay. Sige. So sa liwat, palakpak. Palakpakan natin yung mga bisita, mga outstanding mga teaching personnel sa Tigbawan National High School. Making history sa patubas. Ilatanan mo. Pupupulin. Thank you so much, Gid. Inyo na niya. Challenge naman sa masunod ng mga ng mga nominees sa sa Tigbawan National High School. Basta Tigbawan, number one. Tigbawan, mangibabaw. Sige, saluhat, thank you so much, Gid, sa aton mga bisita sa bungaga nga nag-upod gid sa aton diri sa studio sa Bombo Radio Iloilos. Sanday Administrative Assistant 2 Winnie Tanyales. Sir, thank you so much, Gid.